Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is no less than Barangay Kapitan sang Kalubang Ilog. We have Barangay Kapitan Minerva Gerson or Hirson siguro ni. I-check na natin sa iya. Kap, good morning sa imo. Welcome diri sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Good morning, sir. Correction, Minerva Hirsan. Hirsan. Yes, sir. Galinin, di O. Oo. Kap, may nga gagid salamat ki sa time kay siling ko importante nga makahatag kita bla advisory sa public. Diin nga area gid ang may granular lockdown. Ano nga specific purok ni sa area mo? Purok Rizal, sir. Purok Rizal. Purok Rizal. Si Action Yes, sir. Alvin actually residente mo na mo dira gid sa Kalubang man hindi ni siya purok. Purok Bonifacio siya, sir. Purok Bonifacio siya gali. Mayo lang. So ano anong natabo? Ano ang matabo da subong Kap sa sina lugar nga lugar? Kag anong background sini nga agin granular lockdown na? Sir, before that, sir, kay balaan mo, sir, diri may ano kami mo, may mga OFW nga nagpauli. Because Okay. nga ang iyang bata, sina nagpakasal. Mm. Then, pagkatapos pakasal, it happened nga ang iya naman nga tiya napatay. Uy. So then, ang iya nga bakasyon medyo na-extend. After sa burial, siya nga mapa ng swab. Ang preparation nga makabalik sa work niya sa Canada. Okay. Unfortunately, sir, nag-positive siya. Okay. Positive. So then, karon pag positive niya, nag-request nga nag-report sa Banwa nga may positive diri sa amon. Mhm. Ang request, i-lockdown sila, i-cordon sila anay, to prepare para i-antigen sila. Okay. Naging pa-cordon ko na, sir. Mhm. After 3 days, nag-advise naman ang health sa akon, nga pabaloon sila nga may rapid test nga himuon diri sa akon area sa Kalubang kay kadamo sa ila semo. Oo. Pero ang bilog nga pamilya decline to abide with the rules nga mapa-antigen sila wala gid. Uy. So wala ko mahimo, nag-ayo ang akon BSW, nag-ayo ang akon nga health. For then nga mapaswab na lang sila para at least hindi man apektado ang bilog nga purok namon. Pero hard enough nga hindi ginako na-convince sila, sir. So ang Banwan, ang doktor namon nag-recommend for granular lockdown for 14 days. Mhm. Okay. So ano matabo sini kay kung hindi mag-cooperate ang pamilya ni kag ang granular lockdown ni Kap anong bilog nga purok na lang hindi ipagpagwaon daw or ang ila lang pamilya kay kung kadamo na sila karon member da? Karon, sir, ang recommend ang doktor namon whole of purok Rizal hindi gud pagwaon, sir mo. Uy. Okay. So may gabantay na nga mga BHERTS kung sa Bacolod di BHERTS sa inyo da anong gabantay subong Kap? Ari na, sir, ginapasirado ko na ang amon nga boundary. Okay. Nga those incoming sa lakyan nga maagi lang man para sa Purok Rizal, Purok sa Mabini, aginado, pwede lang sila kapas. And those tao living within Purok Rizal, they are not allowed to go out. Mo lang man na, sir. Oo. Ti, paano ni karon ma'am? May ara kita support na ginpadala si Kap o kung pagkaon na kay basing iban kinanglan na essential goods bla? Kaya mo man na ganyan, sir, ang isa ko ka-concern. Kaysa nagligat, sa na-lockdown pa niya ang isa ni ka compound, the components of 21 tao, ginapadala namon. Kaya nakita nga ang banwa namon, may ari diya nga standby nga pagkaon, para kung sino may kinanlan, dinahatag. Okay. So, iniya nga pag-lockdown sa bilog nga Purok Rizal, wala pa ako advisory na kung ano ang subsistence na mahatag sa banwa para sa mga tao. Dapat may ara ginai kay karon unfair man na si iban da yang nga purok nang hindi man sila part sa pamilya tapos tikunway ka lang kalanunon ka nagasalig karon hand to mouth blay na mangita pa para sa kalanunon nila kundi disgrasya. Ay, hindi man na siguro, sir, mapasudot munisipyo namon nga mo na, sir, kay balaan ko, ang amon nga
mayor good provider gina sa serya mo hindi Gani. kaya magpati siguro in preparation with that hindi naman na basta nga tagaan ko dayon simple pabalon ginatanan-tanan nga amo ni ang allocation para sa Kalubang pero I rest assured sir nga hindi bigla magpabaya ang among mayor sa paghatag ng subsistence allowance kasi balaan niya gakaon naman ng mga tao. Amo na Gani. ayo tani na akon kahapon para hindi apektado ang tanan ini tani nga pamilya pero budlay gid sir. Nabudlayan gid ko hindi man pwede nga nabudlayan ko give up ko dahil nga kapitan hindi gid alas ako gyapon. Gani, hindi niya na lang pwedeng na talikdan mo kag ikuanan mo, abandonan mo imo trabaho mo. No, sir. Oo. Hindi na ako niya abandon ang responsibilidad ko this time nga sa crisis kami. Gani man. Amo gina, taga-ilog pa iya nga kun kabalo ka primo kun na si kapitan sa Bukana man sa si Kap Marlo Rastica mo. Ang inyo lugar nga daan daw may mga exit. Ano man way nilutsan ang iban basi bala mag-agi to sa likod nga makalusot sa Bukana or diri sa piyak namang lugar ho? Hindi, kay may kwan man nung pwede man sila mag-agi lang to pakadto sa Piakto sa cruising ng Bukana may alagyan man na da mo. Gani, ano may gabantay man to Kap? Ano sir? May gabantay man to nga ma-secure nga way sa makalusot o kung makagwa sa ila? Ginapa-establish ko subong mga tanod ko sa ginakuan ko pa kay butangan na namon kordon tanan. Ati, sige, ang aton guro da, basi may appeal ka da sa mga pumuluyo sa Rizal, kag mensahe sa ila, I know may mga nagapalamati dira sa Action Radio, kabay pa nga mag-cooperate sila sa imo Kap. Oo, kabay pa man nga ang parties ang akong mga pumuluyo. Nagaayo gid ako kay hindi ko ni kagustuhan. Wala sang kapitan nga gusto nga ipa-lockdown ang iya isa ka purok. Kay kabalaan ko gid kung ano ang kabudlayan diri namon. Pigado kami sir. Ako silinan ko nga kapitan ako pigado man puti. Kabalaan ko ang kabudlayan. Nga ma-lockdown ang isa ka lugar. Galing yung pumuluyo nga na involved sina kabudlay gid namon i-manage sa magpaswab sila. Nga amon ang natabo nga may granular lockdown nga natabo. Mga pilak bilog residente da Kap, ano pa nga pinakapamilya ang ara da sa purok na da Star? Ang isa ka pa sa akong gidapurok within sa Rizal? O sa Rizal? Damo gid kami diya nga pamilya, damo na mo ni pinakadako nga mga purok mo. Uy, damo-damo gali iya pamilya nga ara da, pero kag kalaban basi parinte malang ni nila no? Parinti yan. May gide kaya ako ganyan sir, parinti na sa bana ko. Pero wala nakalusot ang pagparinti ko sir, kaya hindi lang pati. Gani, ang aton malang nga para sa kayuhan because at stake diri ang public safety. Kabalo ko nga ini sila may ara man sa mga gina-consider man ni nila no nga hindi man na Yes, sir. kag hindi niya imo gusto kag iyan ni recommendation sang City Health Office nyo da kag local government unit no kag lokal nga panguluan sa Ilog. Yes sir, oo sir. Gani man Hindi man ko yan sir ka-decline whatever recommendation from health kay balaan ko gid sila gid ang mas nakabalo sa akon. Gani. Ako, subordinate kanila. Head ko sila. So I have to follow. Kay kalain man nga hindi ko ya. Gani man. O kagway kay may muda kay ti siyempre insaksyonan kay granular lockdown mo alangan mo na karon i balibaran niyang munisipyo. Nga hindi ko ya kay who am I? Sir, amo gani. Sir nga nagapangayo gid ako sa pasensya sa pumuluyo sa Purok Rizal. Hindi ko ini kagustuhan. Wala gid ako sinigusto. Kay kabudlay gid ang nakita ko kabudlayan ko sa ano mo may recommendation because wala nag-abide sa gusto sa banwa ang mga tao within sa sina nga lugar nga ginapangayo nga mapaswab man ng tani. Pero ang atong nagpositive to ara pa das lugar o kung ginkuha na to sa inyong municipal health office. Nawala ko sir kabalo kay sa kahapon ang balita ko i-transfer siya sa facility sir mo. Okay. Kaya So ang inada sir between health kag ang akon na health kung ano man gani ga-relay na nga siya sa akon. Pero Okay. ang health ko gid na ya diri sa akon nga ang akon nga midwife and then ang health sa banwa sila na may coordination. Kung ano na gani ginapabalo ko na para kami naman nga duwa mag-take action. okay.
Inang granular lockdown, anong instruction? Pila na siya kaadlaw? Pila na siya kasimana? Sir, aron sir, may 14 days na lockdown. 15 days? 14 days. 14 days. Ah, After 14 days, okay. May ara naman sila, liwat, i-evaluate. Kung wala na din man, then i-lift up. Pero kung may ara pa din man, base may continue. Okay. Tiyang lain sila kung hindi sila yung magpakuha na sa antigen or magpaswab da. Amo na ang isa ka dakong concern. Sir, ano ba sir imuon ko, sir, ma'am? Kinangayo, nag-ayo naman kami, pati ng nurse, ang among doktor, ang nurse, ang midwife. Nag-aayo, gid kami, wala response. Ahay. Ano, Gani, sir? dahil man ko makahatag sa imo iya kay although taga-kawadyan ako, dahil man ko iya kay bayo ko na ano inang himuon taman, si Action Boy Duran Guro basi may suggestion. Budlay man na gali na no. Anyway, ang aton malang guro di kap nga bakwan ni sila no mag-cooperate sila kay kabudlay ni it is a public concern, a public health or a health issue is a public concern. Tindi kita luyag karon anay nga isa lang ka purok ninyo dako maglinat nanay kung mga purok dako di tapos. Tatlo na lang kamo da. Ha? Ano to? Ano kay? Kap? Bala sir nga, ang akon bala sir nga mga argay. Ang akon bala mga tanod sir kay ga prepare na kami sang amon nga mga paraphernalias mo. Ano lang para Pernelias nga ginambal mo? Ay, ang amon bala nga mga guidelines arin na din in kaso nga may Question. ano sa amon, question at least preparado kami, may papel. Ate, sige kap, hindi ko na pag-awaton kay basi makadto ka pa tukag magplastar sa mga tanod mo nga ako lang appeal man dira guro no sa mga pumuluyo, please cooperate na lang no. Kap, salamat gid sa time. Salamat gid sir, salamat gid oo. Good morning, good morning. Action Hotline. Ahay, galala